Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Fred Salanga, karong nga adlaw, Lunes, pitsa 20 na bulan sang Setyembre, tuig 2021. Action Radio. Uy, 96 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na. 103 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2022. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Congressman Greg Gasataya mag-aanunsyo sa masunod nga inadlaw sa iya plano sa tuig 2022 nga eleksyon. Convention sang Uniga ginkanselar bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19. Pamilya nga nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay 2 suno sa report pasakaan sang kaso subong nga adlaw. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, umintra na si Senador Lila de Lima. Giningyo niya sa Anti-Money Laundering Council nga i-freeze ang tanan nga asset okon ginapanag-iyahan sang mga nagadumala sang Parmali Pharmaceutical Corporation kasunod sang revelasyon nga ini amo ang ginaligar may 11.5 bilyones nga questionable nga kontrata sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Pahayag ni de Lima, dapat nga mag-apply ang AMLAC sang brace order kag magpatigayon sa pag-usisa sa mga propiedad nga ginapanag-iyahan sang mga executive sang Parmali. Din kakibot man ni de Lima ang report nga nagbakal sang malahalon nga salakyan kaangay lamang sa mga Lamborghini, Porsche kag Lexus ang mga matag-as nga opisyal sang Parmali. Madumduman ginako sang anay aid sang Malacañang kag anay man pamuno sang procurement service sang Department of Budget and Management nga si Lloyd Christopher Lau nga gin-award sa Parmali ang pila ka mga binilyon ka pisos nga questionable nga kontrata. Porte, no? Pag-usa sila. Kung matuod ining balita, grabe, nga pag-usa nila sang people's money. Inyo na kwarta, aton na kwarta, ginabayad sa buwes. Gingarnatsar nila kung matuod ining balita. Din kakita niya nga wala sa kapital, bago lang yung tukod, tagaan mo bilyon nga kontrata, so, dire ka nagtuhaw ang pinakadako nga kontrobersiya. Hindi magwanta. Bilyon nga money, people's money, kung matuod ining balita, porte, sila iya ang nargarnatsar, nagaantos bayad ang pumuluyong Pinoy. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, diri kita. Morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, aber, pasiplatan ta na ang patrol sa sining nga mga tinion. Nagalagulad na sila sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod, idulong sa aton ang obserbasyon. Balita sa patrol. Upod kay Action, Alvin Graba. Action, Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong nga kagahon ang patroliwat naman naglibot sa pinaka mga mayor nga dalanon sang syudad sa Bacolod. Again, masyado katauhay no ang dalanon sa syudad sa Bacolod. So abiso ta sa aton sini nga mga kauturan nga extra nga paghalong sa pagdala sang ila sini nga mga salakyan. Subong nga kagahon National Fred Kuntilas 4 na pasado
ang pinanaton ka mga kauturan temprano pa nga panglakaton while ang iban ang naton nga mga kauturan ang yara nas kilid mismo sa Bacolod City Public Plaza subong nga kagahon sa nagalaom o kung dala ang paglaom nga makarehistro makakuha sa mga priority numbers subong nga kagahon for them nga makaparehistro Action Fred sa COMELEC. You may remember Action Fred sa tundel nga Sabado, daras kilid bala sa may Ayala Mall Dampi. So sa pagkadamo man to, sa pagkalaba man to sang pila, subong nga aga Action Fred ni same sa gihapon, no? Amat-amat naman ni Action Fred, although wala pagid siling biya nga kung diin naman sila mapila kay nagligad tong Biyernes or rather sang Webes Action Fred sila daton nga mga kauturan nag-umpisa sa kilid pungko lang danay sa may Bacolod City Public Plaza pero dugay-dugay, ginagpila, then after that, nagpanaog na naman pagkadto SM para lang makakuha sa sining priority numbers. Again, abiso ta sa ato sining mga kauturan, kagluyag gid makaparehistro, extra nga paghalong ipa-follow gid, no? Ang sining safety health protocol, particular in social distancing, para hindi man mag-ugtas. Pila nato nga mga kauturan, especially ang police, kag ang City Legal o kung Task Force Disciplina Action Fred, no? So sa aton sining mga kauturan, again, extra nga paghalong. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga pulusa. Report sa patrol with Aksyon Manikiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:08 na, umadmad lunes ka lunes, may klase, may opisina. Ang klase sa sulod lang, sang puluyan, o pamahaw na kamuda. Anong pamahaw nyo da? Ako ya, tulag gingaw karon okay na ko. Baklang ko lang batuan karon paitan kaglupo, okay na. Parisan mo guno nga pamalan, yes, ariglado na ang akon pamahaw. Ang nagaservice imo da, nagakiyay-kiyay gid bago lang tapos paligo, tampi tuwalya, yes, kampyon na ang pamahaw karon nga aga. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:09 na. Roll call makadali kay Milili Uligo, good morning. Dira kay Star Mayo, hot afternoon. Sige, dali lang. Kay Alex Montisa, dali lang kay GM Leo, dako-dako, kay daw medyo kagamay. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:09 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
sa gihapon. Padayon Action Radio, pakulon sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapada. Si Senador Manny Pacquiao mapapili gid presidente sa tuig 2022. Ini masadya ni nga engkwentuhanay sa pagka-presidente. Hala-hala. Si Ping Lacson nagdeklarar na Manny Pacquiao duwa o ginahulat-hulat pa ang iban nga mag-aarangkaman Senador Ping Lacson. Hala daw madamo-damo gawa ang mag-iningkwentuhanay sa tuig 2022. Damor kuno da merier kung sa eleksyon ang paghambalan. May pilian kamo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:12 na. Good Sunday hot afternoon, Action Fred. Having some ice cream baw. Pabulubugnaw kuno sa lawas nila. Perte si Star Mayo. Ulo ice cream lang, no? May lang kung mayong lagaw-lagaw yun dito. Perte. Morning lada si mo sa Minnesota. Si Alex Muntisa. Si Hil Abier, morning. Watching live. Support Indonesia. Wow. Support sang Indonesia siya. Naga-monitor si Hil Javier. Good morning. Si Madeline Magno Tundag. Good morning, Action Radio. Good morning man sa Manda Family sa Maaw. Tundag dira sa Cadiz. Kag Chloe, kag Toto James, kag GM. Kamusta na kamo? Si GM na mo na hindi manggura. Sige, good morning. Si Alex Muntisaw. Ga init ang iya padala. Si Marlon Villaruel Mendoza. Good morning, panamyaw lang, palihog. Conrado Mendoza, Hosto Family, Dande, kag kumping ko, JC Aquino, sa Sinda, Salamanca. Sige, Ariglado, bawa, perte. Ay, ka Elvira Hilogo, good morning, watching live from Charito Heights, Granada. Tamya ko lang taga William Mercedes, Singkang Airport, thank you, Gid. Kay Jinky Di Alagdon, happy morning. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, kag tanan ko nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, kag tanan nga miyembro sang AFC. Nagamonitor sa Arizona, USA. Dala na kamo tananda, no? Please tamyaw sa akon apo, Austin James April, happy birthday. Sige. Kay Manuel Janong Gran Kapal, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kaga. Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Si Milili Uligo. Kay John Salazar, watching from Tabo Ilog. Jennifer Recanya Gane Salmuren, good morning man. Kay Madeline Magno Tundag, good morning. Nagamonitor sa Qatar. Kay Jennifer Ricaria Gane Salmuren, good morning. Isa-isa lang para nga hindi mahapo. Sige ba ko damo man sang pinadala. Porte. Action Radio Philippine Standard Time las 4:15 na. Oy, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 ang aga.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Ang probinsya sang Iloilo sa may pinakadamo nga bag-o nga kaso sang COVID-19. May 372. Ginsundan sang probinsya sang Negros Occidental may 255. Siyudad sa Bacolod 128. Siyudad sang Iloilo 124. Capiz 66. Antique kag Guimaras may 46. Samtang 19 naman ang sa probinsya sang Aklan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:17 na dira kay Aida Alunan. Good morning lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ang mga kailangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Hala, wala untat ang pagsaka sang COVID. Wala man untat ang pagsaka sang presyo sang gatong sa ikaapat nga kahigayunan. Hala, magasaka naman ang presyo sang gatong. Gawiit naman ang mga operator kag mga driver. Nga aman, nga pati operator gabatyag. Kay kung magsaka ang presyo sang gatong, ang remittances sa mga driver kulang-kulang kay hindi makabawi kag hindi makabatak sa ila arkila. Ti subong ganing social distancing, wala na ni ginasunod sa mga driver. Lantawan yung mga round trip bala, puno permi. Kay kung sundo nila ang social distancing, tugal bunggid ang ila ganansya. Wala bring home. Amak mo nga limitahan mo ang saka sa pasahero. Asubong daw wala namang ilasapak. Lantawan nyo lang mga di pasahero nga salakyan, puno wala na social distancing. Kay kung magtuman sila sang social distancing, wala ganansya. Galing ang epekto sina, amo ang delikado. Gadamo ang biktima sang nalatnan sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na kay Rosel Evangelista. Rosel, good morning. Si Judge Nyap Damantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Dira kay Raul Alibugas, dalong galadlad nga nada, pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino, sang Don Salvador Benedicto. Agustin Pamilis ang Kawayan, good morning. Kay classmate ko, Efren Pumpirada sa Merkado, sang Suba, good morning man. Kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilia, good morning. Kay Martin Aliling, kay Wilma Inocindo Cabarles, o kung Inocencio Cabarles, good morning. Naga-monitor sa Isabela. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Oy, nakarikod sang dugang nga 19,271 kabag-o nga
kaso sang COVID-19 ang Pilipinas. Ini nagdala sa kabilugan nga kaso 2,366,749 samtang 25,073 naman ang na-report nga nag-ayo sa record. 19 man ang total recovery sa Pilipinas nga nagdangat na sa 2,161,765. Ang napatay bagod sa COVID-19 naglabot na sa 205 kag sa kabilugan ang nagkalamatay 36,788. Ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa pungsod ara na sa 178,196. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Kay Junel Cartel Bilyute, Pamilya Bilyute sa Central Maaw, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mga... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na tamat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-file ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
pa sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ sang 1055 kabag-o nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan 121,119. Samtang 757 naman ang na-report nga nag-ayo sa COVID-19 nga nagdangat sa 101,857 ang total reported recovery. Nga may duwa ka mga na-report nga napatay bangod sa COVID-19 nga nagdangat na sa 2,814 ang nagkalamatay. Sa karon, 16,419 ang aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa mga aktibo nga kaso sang COVID-19, 49.55% dire ang asymptomatic kag 44.72% naman ang may mild symptom. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Kay Utay Benedicto da niya ari lang ko aga monitor sa Victorina Heights, Mansilingan. Tamyayo lang kay Kapitan Sergio Libre, Cyrus Dibuyan kag Joseph Libre. Kag Cyrus Dibuyan, Joseph Kalingkag sa barangay Manlukahok, Sipalay City. Kay Anthony Hugos, ga monitor man kay Imbong Jucampo, ga monitor lang sa Maaw, dira kay Dimros Bilio Gulaha.
Oh, good evening. Ay, from Athens, Greece ba? Ano da sa Athens subong gabi? Oh, mayong aga ko na di sa aton na. Si Damros Bilio Gula sang Athens, Greece ba? Oh. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning, Bacolod. Always good ga monitor sa Panglao, Bohol. Kay Jose Eduardo Dilobio, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla. Kay Rotan Tokinya. Ay, Bacolod, dire sa Santo Niño Build kay Madam Aping Agapa, galuto para sa karinderya. Kay Maricel Alonsabe, Tagala Castellana Galia. Tagala Castellana, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes palak ang mga health worker, wala magaduso ang aton sini mga mamalida nga pasakaan ang hazard pay kag benepisyo sa mga health worker. Nagpadayaw sila, nagfile naman sila sang isa kahagna sa kamera nga kuno pasakaan ang hazard pay sa mga healthcare, mga frontliner. Amo na bla, kung hindi maghalalin kag magbiliya ka magre-resign ang mga health worker, hindi kadumdum ang aton mamalida sa pagfile sang hagna para pasakaan ang benepisyo sa mga health worker, mga frontliner nga nagaatubang sa COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na kay Peter Aligarbes Jr. Gamonitor lang sign on, sign off. Sige, thank you, Gid. Kay Ronald Bisira, nagamonitor lang ko diya. San Agustin Romblon, tamyaw yung asawa ya, nga si Juliet dira sa East Home 3. Okay, areglado. Basta kay Vance Labargan, tamyaw ko na pamilya Caro, kag pamilya Labargan sa Moises Padilla. Kay Gina Trans niyo kung Gina Transe. Good morning
Hima Maylanon, watching from Barangay Saraet. Sige, good morning dra. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Nunoy Bacuado sang Dunya Ines, Barangay San Jose Sipalay, good morning man. Kay John Paulo Pau Jimenez, good morning. Pamati kamusubong ni Ronin Noblisa sa Barangay Maaw, God bless. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Kay Dila Cruz Roy, morning. Palihog ko monitor sa bana ko si Roy de la Cruz, kag sa bata ko nga si Jiro de la Cruz, pamati gid subong nga aga sa programa mo. Kay Andrino Comida Botanas, morning, monitor lang kami. Jim Taxi Group, may lang nga pagbiyahe. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning man. Kay Jenny Regalado de la Cruz, good morning. Ga-monitor ako sa Karabalan, Himamaylan. Sige, good morning sa inyo. Kay Runa Antiquinia, dira kay Nanay Chuling kuno kag Tatay Bar, diha sa Kawayan, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga program. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano nga kaintangan, responsable at pagbalita, kabayo nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Diri kita, pamilya nga nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay 2, Pasakaan Kaso, subong nga adlaw. Pulis Balita. Detalye upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report kay sa Bacolod City Police Office. Giniprepara na sa Police Station number 2 ang mga ebidensya kung ipasaka subong adlaw ang kaso batok sa isa ka pamilya sa Barangay 2, Siyudad sa Bacolod nga nadakpan sa buy-bust operation Biyernes ng hapon sa Poroksikay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Ang kaso nga paglapas ng Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang ipasaka batok sa mag-asawa nga si Romel Takuyan kag Salvi Macalye. Kalakip sa sakaan sang kaso, ang manghod ni Romel nga si Jason Takuyan, pakaisa nga si Philbert Rogacion, kag duwa niya ka makabataan nga Sanday Nathaniel, kag Nicolas Rogacion, lonsay pamuluyo sa Poroksigay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Dalaman action front sa kaso, si Jim Ocampo, kag Winfield Albaran, pumuluyo sa Barangay Estepania, Siyudad sa Bacolod. 15 gramos ang Cebu ang na-recover sa mga suspetsado nga may market value nga 102,000 pesos. Sunod kay Police Captain Paul Benson Pindon, hepe sa Police Station number 2, ginahimo sa mag-asawa nga Takuyan ang ilabaray nga suluyopan kabalaligyaan sa Cebu. Sunod kay Pindon Action Fred, 3 kasimana ang ila surveillance kanadakpan ang mga suspetsado sa bulig sang PNP Drug Enforcement Unit sang Police Regional Office 6.
Nakadakop kita, 8 siya ka mga suspitsado sa paglapas ng RA 9165. Muna sila Romel Takuyan, Gilbert Rogacion, Salvi Macalye, Jason Takuyan, Nicolas Rogacion, Winfield Albaran, Timo Campo, Daga Nathaniel Rogacion. Hindi man na sila maglayo-anay kay si Romel Takuyan kag si Salvi mag-asawa. Si Gilbert Rogacion, amo ni ang amay nila Nicolas Rogacion kag ni Nathaniel Rogacion. So ang iban si mga nagbisita ni sa ilang balay nga ginaplastaran kag ginhimo nga dagden. Sa paghinakop nakakuha ang aton nga mga tropa more or less 15 grams nga may estimated street value of 102,000 pesos. Nagtuman ako sa interes kay do halos pamilya galini kagano silang ilabalayda sa luluyupan kag sila mismo nga mga pamilya gamit man kagabaligya sila no pastada man. So base sa informasyon nga nabaton nato no mga tatlo naman na kasi man nga ginomonitor ang balay nga ginhimo nga plastaran, balaklan, suluyupan, tubong man kin sila-silan yung mga pamilya gagamit man guro di balinimo nga negosyo nila ang pagbaligya sa illegal nga droga. So ining iban diya sir nadakpan niya balidra na nagasuyop. Dahil sa nagbakal kag suyop. Police Captain Paul Vincent Pindom, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radyo. Ining report ginadulong si sa Kalawansang sa report kay Kasabako City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa pagkaroon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Si Star Mayo watching from Linsboro. Ba, dining Linsboro nga ni? Kay John Cernada, watching sa San Enrique. Kay Milagros Morales, good morning, dira sa Barangay Maaw. Gamonitor man nakagawad Mambulak sila'y Timay Kagmunit Lobaton siling ni Milili Uligo. Si Erwin de Caturia Gonzales nagamonitor sa Maaw pangapita ni Tib Gunwa. Thank you gid. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Sige kay Imbong Jucampo, coffee time with Kap Bito sang Maaw. Kay Edith Janson Banuman, good morning. Dira sa Libertad South Market ba? Taga Libertad Market da. Good morning. Mabalik ako pagkatapos ni. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang doc. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio
So, nati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ito, my part was the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No? Standard time, las 5:07 na diri kita anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap resulta Small Town Lottery. First draw 16-7. Unang nga bula 16 kag 7. Second draw 29-11. Ikadua nga bula 29 kag 11. Third draw 11-23. Ikatatlo nga bula 11 kag 23. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 120,481,861. Winning combination in any order 32, 21, 5, 34, 27, 10. Resulta sang 658 32, 21, 5, 34, 27 kag 10. Sa ilo kita 649 ang jackpot 38,935,305. Kombinasyon in any order 45, 23, 40, 8, 26 kag 47. Resulta 649, 45, 23, 40, 8, 26, 47. Action Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Kay Hide Mutin Balinas watching from Silay, kay Nimisha Roques nagamonitor siya sa Tangob. Taga Tangob, good morning. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning lang. Naga-monitor siya sa Tagda Sontri, Hinigaran. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Tanan ga pamati ga monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Christopher Samson, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kagkaagahon. Daligid lang, may pamangkot ako sa inyo. May asma bala kamo, wala untat nga pag-ubo, may pneumonia, bronchitis, ulala bala ang pagubag sa baga, mataas bala ang
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Congressman Greg Gasataya mag-aanunsyo sa masunod nga inadlaw sa iya plano sa 2022 nga eleksyon. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale, please go ahead. Mayang action Fred, ginpahayag ni incumbent Congressman Greg Gasataya nga magahimo ini sang kaugalingon nga anunsyo sa masunod nga mga inadlaw para siya nga plano sa 2022 elections. Ginpahayag sang kongresista nga karon yara sa ikaduwa sini nga termino nga hindi man pa action Fred nga hindi maplastar bangod mag-uumpisa na sa Oktubre 1 ang filing sang Certificate of Candidacy. Para kay Gasataya, mayara sang tion action Fred sa tanan-tanan bagod mayara man ini sang mga obligasyon nga hindi pwede mapabayaan. Samtang, ginpahayag naman ni City Councilor Renesito Novero, isa sa mga miyembro sang Grupo Progreso, nga wala pa sila sang pinala nga slate para sa masunod nga eleksyon. There's times sa tanan-tanan, no? Just so happen, munibya, while gasigi kita lantaw sa filing on the other hand, ang mga obligasyon hindi pa naman mapabayan, puno ba lang sa tanan-tanan, definitely, ako personality, I will also make my own announcement when it comes sa palabuton nga 2022 election. Nabatian ang tingog ni Congressman Greg Gasataya. Santon Plus Gold mga May kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Life Extension Coffee Mix mabakas Life Extension Clinic sa GAS7 Building na Action Street, Bacolod City, kag sa mga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Christopher Samsonda, good morning. Kay Salvador Tanalion, mati kami dia, sa Pontevedra with love. Kay Rapi Sigunya Lumangyaw, good morning. Kay Erne Odas Colidas, kay Salvador Tanalion, kay Alicia Sara, good morning. Kaaksyon Pamilya Briswila, Barangay 12, Gapa Matigid. Jose Eduardo Di Lobio, morning. Oh, sige. Kay Salvador Tanalion from Pontevedra with love. Kay Atia Kim Iriman, kay Star Mayo, si Star Mayo. Morning Star. Kay Salvador Tanalion, Hel Javier, good morning. Kay Vance Labargan sang Moises Padilla, kay Trisita Urita Kahuraw. O sige. Kay Ana Sinoro, nagamonitor man Kay Francine Natalie Bautista, kay Arman Regalado,
Good morning. May lang kay Art Tandoy. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahilangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, Sansan anong ang kahintangan. Ang reporto konbensyon sang Uniga ginkanselar bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Wala madayon ang kuntane na talana nga party convention sa nga local political party nga United Negros Alliance akon Nega nagligad nga September 18 akon Sabado nga adlaw. Idi bagod man sang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Bugos nga probinsya. Sandig sa advisory nga gin-issue sang nagaserbi bilang Secretary General sang partido nga si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. na isugtan sang ila sa ding Executive Committee nga hindi anay pagdayonon ang mga pagtililipon kag italada na lang sa masunod nga adlaw apang wala pa sang ginpalayag nga petsa ang panugyan sa partido sa ila sa ding mga miyembro komo nagahilapit na ang filing sang Certificate of Candidacy nga dapat hindi na pagpalabuton pa sa katapos ng adlaw kag mag-file na sang ila sa kandidatura sa labing madali nga panahon. Panugyan man sang partido sila sa mga miyembro nga pwede ini makapag-angot sa malapit nga local government unit o kung sa pila nila sa mga opisyal para sa dugang nga CONA o kung Certificate of Nomination and Acceptance. Kung basihan ang record sang gobyerno provincial paagi sa Provincial Incident Management Team sang September 18 may ara sang 2,626 na kamang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental kaya nagkalamatay naglabot naman sa 747. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Herovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Kay Milvin Solidarios Apdo, good morning. Dira kay Mary Grace Alunday, good morning man. Kay Libby Hilugo, morning. Monitor lang kami sa Charito Heights, thank you gid. Kay Jocelyn, good morning. Kay Aribalo, tamyaw ya bata ya nga kapid, ika 22 anyos. Bryson kag Brian, okay, kapid. O sige. Kay Ana Sinuro, pamilya Copilar, compound sa barangay La Granja, La Carlota, good morning man. Kay Dodge Dalida, good morning. Gasigabo nga Aksyon Radio sa barangay Singkang, thank you gid. Sige. Kay Christian Rua, good morning. Naga-monitor dire sa Victoria City ang pamilya Rua. Kay Jenmar Tagli, tamya ko lang LG Family Tagli sa barangay Palaka, Valladolid. Kay Barayuga Ray, good morning, naga-monitor sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay John Serna, kay Yusip Lim, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Action Radio! Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balance
Radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag herbal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kahitangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Disuganay, lapit na lang. Grabe na. Kay gahilapit ng filing sang Certificate of Candidacy. Kay Shen Hope, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Jenmar Tagli, good morning. Kay Richard Malayang, nagapamati sa Barangay Hagimit, La Carlota City, good morning da. Kay Francisco Guangco, good morning man. Ba si Di Anton Diaz ang Patria Village, gainom mainit nga kape. Kay Diding Alojamiento, good morning sa Antipolo, Pontevedra. Kay Barayuga Ray, dira sa Don Salvador Benedicto, tamyaw si Amelie Kimay, aga pa, gahod na. Sige, happy birthday in advance kay Aksyon Rex ba sa Ulado ya? Ang birthday ni Aksyon Rex Kantong sa Pizza 25, Sabado nga adlaw. Kay Eddie Laos kag Nanay Sabil, ga-monitor man kay Nuna Agravante, good morning. Aber, dire kita. Mga balita naton, mga blatter entry. Balita sa Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, patay ang isa ka lalaki matapos na turuhan alauna kainasang kaagahon sa Purok Riverside, Barangay Banago. Diri sa syudad sang Bacolod, ang biktima gingkilala kay Mark Anthony Cobos, residente sang Purok Capitol, sang residente sang Capitol, Barangay 8 diri sa syudad sang Bacolod. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Richard Fajarito, si Cobos Action na Fred ang nakaangkon sang maluba nga pilas sa iya sining ulok subong man sa iya sining kalawasan ang nagresulta sang iya sining kamatayon na kuha sa lugar sang insidente ni 21 tanan kabala sang M16 rifle. Tadi ng bangkay karon ni Cobos ang nahaya sa Abe Funeral Parlor. Sa dugang paginaton nga balita, priso man karon sa police station number 6 ini Anay Bilanggo matapos man nga liwat nga nagbaligya sang illegal nga droga kahapon sa dalan na Ernais, Corner Napoleon, Barangay 31 diri sa syudad sa Bacolod. Ining na aresto gingkilala kay Rolly Asumbre, 24 anyos, residente sa Barangay 14. Arestado man ining taxi driver nga upod sini Aksyon na Fred kag ining gingkilala kay Inocentes Posadas, 43 anyos, residente sang Barangay Kabanbanan sa syudad sang Himamaylan, while nakapalagi ang upod sini Asumbre kag iniging kilala kay Erickson Abiliana, 29 anyos, nagapuyo sa Barangay 40 di sa syudad sa Bacolod. Dugang pagad kag sunod diri kay Police Major Leo Estupa, ining si Asumbre Action na Fred ginakabig nga high value individual sang police station number 6. Action Alvin. Yes, sir. Palihog sulit bito na lutangan sa Banago to? Sa Banago, Action Fred, Mark Anthony Cobos. Mark Anthony Cobos. Pila edad ya? Why pa ni Kwan Action na Fred edad, pero ging-confirm sang iya sini nga pakaisa nga si Marvic. Iya kini ni Action na Fred nga pakaisa. Kay between 34 to 38 years old, Action na Fred. Initial pa lang ni, pero... Siling mo Barangay 8? Barangay 8, Action na Fred. Oho. Sige, sige. Kasi makakuha pagid kita diri sang dugang pagid nga informasyon kay try gid kita makakontak man sa kay Police Major Richard Fajarito kay dugang pagid nga mga detalye Action na Fred. Reports and Patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na kay Numer Huilar from Kabangkalan kuno kay Nuna Agrabantida, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon aga pa. Daw masako na ang
linot hangganay. Ang ako niya kasimple gilang sang akon sini palayag nga mintas tanto nga may ara sang baligyaanay sang siyabo hindi man mauntat ang linot hanganay. Engineer, may ara pa ta? Okay, balik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa Firmado na ang pagpapili ni Senador Manny Pacquiao presidente sa tuig 2022. Bawa masadya na ni. So, ariglado na. Larga na si Manny Pacquiao. Larga na si Ping Lacson. Largada, ginapaabot Bongbong Marcos. Ginapaabot 3-4 ka presidente ang magpinalumba papili sa tuig 2022. Masadya ini. Good morning kay Huma Lumina, kay Nimpa Ibanez. Good morning, nagamonitor sa Tangoba. Kay Renabel Gamboa, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!